Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 20 na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkaka sa mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa ini sa ubo sipon kag hilanat. D3 Bayo tag 14 pesos lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37, lamaan taniho. May pipila kita ka mga grupo ang nagpalayag nga kinahanglan na nga husto na ang pagpaantos sang mga konsumidor sang Sineco. Sa Bacolod, Silay, Talisay, Murcia, kag Bago. Pila sa mga abogado ang nagpalayag kahapon sa aton pagpakighinunanon nga siguro panahon na para islan ang management kag ang nagapalakat sa Sineco. Dapat niya kakasuna ang tanan nga mga opisyal. Husto na ni nga pagpaantos sa mga konsumidor. Dihamak na nga mga kagamitan ang nagkalaguba. Dihamak na ang pag-antos sang mga konsumidor nga nasakpan sang Sineco. Tisilin ko ano ang himuon niya dapat maprotesta kita o mapapirma kita. Nga ang tanan-tanan nga opisyal sang Sineco kakason. Likote Islam mo bago ang mo managyapon. Hindi man na magliwat ang ila serbisyo. Mangita kita sang mas maayo pagid nga paagi para nga masolusyonan ang aton problema sa Sineco. May ara dito suwestyon nga pribado na siya. Mangita sang pribado nga mga kumbuyuhan nga among mabulos. Hindi ko galing basi magparehos ang prime mover. Ang prime mover, ang basiwa, ugtas ta. Pag ilis ang prime mover, ugtas matagyapon. Hindi ko ti ano matabo siniman. Dua ka kapid nga among nagapaanto sa pumuluyo. Ang Sineco kag prime mover kag basiwa. Tila ko dapat siguro ma-signature campaign Lingkot pangunahan nyo signature campaign nga i-privatize na lang ang Sineco. Basi pa man lang nga mag-ayo-ayo ang serbisyo basta hindi magpariho sa prime mover.
nga abi ko anay amo na ni ang solusyon sa pag-antos naton. Pulaw ikaw tungang gabi bugtaw kakagahon para makatubig. Siling sang prime water mahatag kami mayong serbisyo sa sobra 90% sang mga konsumidor sang tubig. Pagpungko nila umantos pagid ang pumuluyo. Di ko mag-brown out otro maning siniko kon mag-brown out wala man tubig. So pares kis lang nga duwa. Amo ni nagakatabo subong diri sa syudad sa Bacolod kag area nga nasakpan sang Sineco. E silang ko'y duso nyo, mapirma man lang kuya, kung i-privatize na. Kung sa bagay, dapat kung tani, maayo maning kooperatiba. Tagalido, hindi man ta membro sang kooperatiba. Kooperatiba ko, no? Pero wala man talabot. Amo na lang nagakatabo. So, kung may grupo nga magkasasine, kag itawag taman sa mga opisyal nasyonal nga maluoy man sila sa aton. Buligan man kita dire sa area nga nasakpan sang Sineco kay hindi lagi magwanta ang ila serbisyo. Ang tanan nga kagamitan guba na. Hindi na mapuslan bangod sang hindi maayo nga serbisyo sang Sineco. Kung ano ang mas maayo, himuan ninyo. Kung may ara kamo pagpapirmada nga ilisan o kung i-privatize ang Sineco, mapirma malanguro na ang pumuluyo kadaw hindi nagid maagwanta. Sobra na ni nga pagpantos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon Standard time, last Ako nga istasyon sa pagbudlak sa na sang lisensya sang gobyerno ang online bulang. Ambot silingon ini siya lisensyado na. Kagwa sa mga cellphone ninyo, television, online bulang. Dako ang ma-income dire sa gobyerno. Sa pagkadako-dako ang ma-income sa gobyerno. O galing, ginatudluan tagid ang pumuluyo nga magpanahor. Pinapanakop ng illegal gambling, subong niya legal na siya. Balo kamo ko nanong nagakatabo sa online nga bulang. Hindi lang dire sa pungsod Pilipinas, ang aton mga kauturan nga nagatrabaho sa iban nga pungsod, sige taya sa online bulang. Ang malain, may mga report kita nga ang pila naton nga naga-opisina, kisa wala nagaobraga, tinumpok na, wala na social distancing, kay gadasok sa online bulang. May mga ginamonitor kita, may pila kakatapo sang aton sini nga soldado ang nagatinumpok man sa telebisyon kagaposta sa online bulang ang aton kapulisan kag iba naton nga mga kauturan. Kung sa bagay, nagsiling ang iba niya ti anong aton da, kaila man na kwarta ya, ang ila dira ginataya. Ti correct man, wala ya problema. Agad mataya sang hingabot ya sang ila kaugalingon nga luyag. O galing ti apektado Ang punto na dire, siling sa ako na biyan apektado gid kung kaisang opisina, apektadong operasyon, apektado ang sulod sang panimalay. Damo ang nagkalapugday, ang panahor ang bulang manami man kay duwa lang pilian mo. Kundi binason ka, kundi daog. O galing, sa panahorya, laban gid perde sa daog. So amo ini, nga ang pila naton ka mga utod, nagapamangkot kung nga gintugutan ini sang gobyerno,
Tisang sabat ko, gintugutan ini sa gobyerno kay ginakulang kita budget. Kung tugutan niya online nga bulang, dako milyones ang masakam sa gobyerno. Amo man na bala ang kasino, gasinggit kita nga illegal gambling, untaton pandakpon. Pero ang kasino, sige, kay man dako ang ginakuha sa gobyerno. Ano ang ara sa kasino kundi panahor? Ano ang sabulang kundi panahor? Natural lang ina, ang mga reklamo, wala kita sang mahimo, kaya ang gobyerno sina ang naghatag signal. 2 pa lang ilbuksan, 5 nag-apply, posible sa maabot ng mga inadlaw kung tugutan initanan ang 5 ka online bulang diri sa Pungsod, Pilipinas, ati porte na ning panahuray, wala na ni pahuway, wala kag tuo, tag 24 oras mo ang bulang. So wala na pawaya, sige na lang ang aton pumuluyo, dira na lang matiner, dira na lang makonsentrate sa bulang. Ang makaluluoy siniti, base bala kon, maila kong gadaog ka, kon mamierde asos, disgrasya naman. Ginlingaw kita sang online bulang, kay bangod may pandemic, hindi kalagaw, ang pila naton ka mga utod, ara sila sa mga hilit-lihit dito ga tingob, kag dito ga pinustahanay sa online bulang. Sigihan nyo maayo man niya. Sa nasiling ko na inyo na kwarta. Ano man abing aton da. O galing nga mula na, ang reklamo kapon, siling niya parehe. Sang isa ko kamigo, guba gining aton nga panggobyerno ni. Guba ning opisina ta, guba bisan militar, pulis, kag iban pa, gapinustanay na sa online bulang. Yan nakalingawan. Hindi ka kalagaw mo, so tipon sila sa kalugar, ini no mala, binulang. Nyati, ang maigo sinibuas damlag, ang mga Pinoy. Pigado na nga daan, kung maputo tikoy kapas sa bulang, disgrasya nga dako, disgrasya gid ang sulod sa panimalay. Lingkot wala ta mahimo yan na sa gobyerno. Makamanid ang gobyerno, bahala ng pumuluyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangot sa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57, ga monitor kita, ining pagpasaka sang kaso bala, sa opisina sang Ombudsman Visayas, grupo sang Crusaders for Justice, kadumdum kamo ning pagpanapas kahoy sa Dalan Aranita, Barangay Singkang Airport. Tigin pasakaan kaso, amo sanday DPWH Bacolod District Engineer Jaime Habiliana, kag DENR Community Environment and Natural Resources Sindro, Bago City, Engineer Juan Nathaniel Hiringaya. Ang reklamo na pitsahan Mayo 14, naging padala kay Paul Ermel Clemente, Deputy Ombudsman for Visayas. Anano ang akusasyon? Ang akusasyon naglapas sa grave misconduct, gross ignorance of the law, grave abuse of authority, kag Presidential Decree 705 kon revised Forestry Code. Anong matabo sini? Amo ning aton testingan kung madutlan ining ila pinang akusar. Kay kon namonitor ko kapon siling ni Abiliana, ang Sindro Bago, amo ang nag-issue sang tree cutting permit na naghatag sila otoridad para tapson ang 35 kapuno. Daw siyang bilin bala. Matapos nga
Nagpadala sulat si Congressman Greg Sataya sa DPWH Region 6 nga utaton ang pagtapas sa puno. Amo ning question nga dako. Madutlan na yan ining engineer kay may order sa Sinro. Ang aton siyudad sa Bacolod Probinsya, kabilog nga pungsod Pilipinas, kung may mga proyekto, ang aton gobyerno nasyonal, provincial kag lokal, butang ko clearing siya gadalan, i-clear ang dalan, palaparon, may katubo ng mga kahoy, wala niya, dalasaon gina, tumbahon gina, bangod may proyekto ang gobyerno. Amo ning ina-question naton subong, ano ang matabo sini sa akusasyon? Kaya hindi man na pag-otdon kung wala sang mando. Karon may mando ang Sinro Bago. Ano ang rason sang Sinro Bago nga may ara sila isyoya nga tree cutting permit? Amo nang pamangkuton nyo kung anong natabo nga may isyo nga pang-utdon ang mga kahoy dira sa Dalan Aranita, Barangay Singkang Airport. Amo ning talaksan naton kung madutla ninyo ang sentro kagang engineer. Kay pasabton tasla kay ako nabalaan doon ba may mga ara sila road clearing kag palapad sa dalan. So dugay ining kaso kung matabo. Kabudlay kung raon sa gobyerno Kung ang mando sa gobyerno ipatuman, wala kagin mahimo. Bisan ano pa, palangga mong kahoy mo. Kung ang gobyerno nagakinahanglan, dala saon kapag utdon niya na ya, kag wala gid sila sa labton. So amo ini, testingan ta ini, ang kaso nga ginpasaka batok sa engineer kag sa Sinro Bago. Amo ni talaksan naton kung ano ang matabo sa ning kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Philippine Standard Time, las 7:05. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,